sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang naging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa Aksyon Balita, una sa Aksyon Public Service, una sa Aksyon Komentaryo, sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon na Radio Philippines Standard Time, 47 minutos, nakaligid sa tak ng alas 9 sa lawat mayong gabi na naman. Tungsod sang Pilipinas, kung malabutan sang signal sa New Easy Action Radio Bacolod. Inyo palatuntunan, las 9:30, top to alas 11 sang gabi. ANP, Action Night Patrol. Liwat naman nga mag-aarangka sa mga nagabaga nga mga balita. Dari lamang sa New Easy Action Radio Bacolod. Palatunturan mabatian, las 9:30, top to alas 11. Lunes top Sabado. Yan nakita sa Miyerkules nga pagpangalagad. Sapit sa 21 na sa bulan sa Abril tuwig 2021. Sa gihapon temporaryo, sa gihapon talos nga nagapangalagad. Sa siling trono sa kalan sa gihapon sang regulang anchorman Aksyon Eric Magbanwa. Ang inyo ka-aksyon na Marlon Henovea.
Kamusta ka to sa mga ka-aksyon, din mga bahin sang kalibutan. Basta mabatian ang DYEZ Action Radio Bacolod. Sa Luzon, Visayas, kag Mindanao, Baybay, Bukidban nga bahin. Din man nga distrito diri sa Negros Occidental. Ano man ang inyo sa gawi subong, ano man ang posisyon nyo na subong sa mga nagadapal, sa mga nagatimo-timo pasang ila sa nga palaniyaponon, sa mga nagalugay, kag nagatimpla pasang ila sa nga sulod-anon. Hinahinay lang, basi kon maglain ng templada, imbis asin ang mabutang, basi kon vitsin. Sa mga nagahila-hila naman sila salita sa tagsa kapuloyan, kamusta ka mo? Ang ila siring palamatin Andre nakatutok na sa DYEZ Action Radio Bacolod. Sa gihapon mga ka-aksyon, mangin katuwang naton, kaupo nato sa mga action unit reporters. Sa mga balita nasyonal, ato sa News Center nakatutok Action and Defensor. Ang patrol kay na temprano pa, na naglambi yung kadagaratsara sa pilas sa deka mga dalanon. Sa sunod sa nga Bacolod, nagapulo pasiplat na sa lakat kag pulso sang Bacolod. Basta Miyerkules Aksyon Eden Abuso. Ang piloto sa patrol, Aksyon Nixon o kon Aksyon Ninyo. Aksyon Nixon Tahom. Dukay-dukay magatira naman sa ilasin na tipon ng mga balita ang mga action unit correspondents, action unit reporters sa Sor Central kag Norte kabahin sa ato sa Pinilanggang probinsya. Dari sa bahin sa technical control action Oliver Pason with IT expert action J. Yambaikin. 951 Las 9:51 Action Radio Philippine Standard Time. Naano ba lang mga balita nga dapat naton pagatutukan? Mao naghinuganas ang mga balita sa buong adlaw mga ka-aksyon. Unahon naton. Ang balita sa bahin sang lokal. Nagsinurep kag naghinuganas lang ang mga balita sa lokal subong sa Bacolod mga ka-aksyon kag Negros Occidental. Kung i-summarize naton, una sa listahan, ang ginahulat sa mga mahilig sa politika, ining pagsaylo sa rehistrasyon ni Anay Congressman, kag subong nagaserbe bilang provincial consultant ni Governor Bong Lacson sa Kapitolyo, si Albi Benitez, ang iya sa natalana nga pagsaylo sa voters registration niya sa sunod sa Bacolod buwas nga adlaw, Balantayan. Ikadawa sa listahan mga ka-aksyon, ang pagpositibo sa COVID-19 sang alkalde sang Sipalay City. Mao ko nasipon naton mga ka-aksyon, damo-damo na sa mga opisyal naton diri sa sunod dakon sa Negros Occidental ang nagpositibo sa COVID-19. Way man makaluwas sa ila sa ring lawas. Manay sa inis sila sa ganakabig frontliners man. Hindi gid malikawan na lang Manila na nga balibaran. Kaya sila ni mga ka-aksyon ang permi nagatubang sa nga problema dala sa ring COVID-19 nga pandemya. Damo-damo sa mga Negros Occidental mayors ang natapikan man sang kagaw ang ila sa nga lawas, di ba? Ang ulihi itong again report naton, ang mayor sang Himamaylan City, ang mayor sang Banwa sang Murcia, sang nagligad nga tuwig, mayor sang Banwa sang Ibi Magaluna, may mga board members pa mga ka-aksyon. Di ba? Ang ulihing nagpahibalos publiko nga natapikan man siya sa COVID-19 mga ka-aksyon, amo si Sipalay City Mayor Maria Gina Lizares. Ang Sipalay City mga ka-aksyon,
Isa man sa damo-damo nga mga tourist destinations diri sa Negros Occidental, grabe man ang paghalong nila, ang pag-amlig nila sa ila sa nga syudad kuntani na hindi magdamo ang kaso ng COVID-19. Pero bisan pa nga nagpa-positive sa siring virus, ang pinakamalkalde naton sige gyapon iya. Ang ila sa nga paghatag sa serbisyo, bisan pa nga naka-isolate na sila, bisan pa nga naka-quarantine na sila. Sige gyapon ang ila sa nga pag-communicate sa miyembro sa ila sa nga local interagency task force. Kamanti sila na ginatawag mga ka-aksyon nga local chief executives. Dako ng ila sa nga papel sa pag-implementar kanunong dapat sa nga igapatuman nga pagsulundan o kundugang nga health protocols sa ila sa ginapangalagaran nga banwa konsunod. Anong ikatatlo nga balita maka-aksyon? Ari talalupang doon mali. Ang una nga pag-record sa nga banwa sang hinubaan, naka-record sa na maka-aksyon, una nga kaso sang pagkamatay sa COVID-19 sang isa sang ila sa nga residente. Why pa niya travel history? Busilingon, dira lang siya sa banwa sa gadubaan. Nag-tiner porte may edad na ni mga aksyon. Lawagon tani karon. Ang pila ka mga datos nga presentar sang Rural Health Unit sa nga banwa sa gadubaan. Standby ka mo ha. Ang hinubaan mga kaaksyon, jutay lang niya aktibong kasusbong sa COVID-19. Prote wagid. Hindi gid malikawan. Minano kahalong mga kaaksyon kung kisa galusot gid. Galusot gid ang kagaw nga corona. Man budlay-budlay mo, hindi niya makita ang kaengkwentro naton. Sulay kita sa giyera. Ang kontra naton, di ta makita, budlay-budlay katama gid. Amo na akong kisa. Hindi gid malikawan, hindi mapunggan, may nagakapatay gid sa saring COVID-19. Lasa na pagid ang balita sa banwa sa gihapon sa hinubaan. Magluwas nga naka-record sila sang una nga kaso sang pagkamatay sa COVID-19. Ang hospital Panguluhan dara sa banwa sa hinubaan inang ginatawag balang nga Eleuterio T. Disina Memorial Hospital. Temporaryo anay nga magauntat, magasuspender sang operasyon. Umpisa ini buwas nga adlaw kon umpisa. Subong nga adlaw Abril 21. Pero wag kahulugan nga 100% nga mauntat na ang serbisyo ha. May pila sa ka mga pagkadayon sa gihapon sang serbisyo dira. Ilaban na gid sa mga tuman ka emerhensya kag inang indigid mapaiway dapat kag kinahanglan gid nga hatagan sang serbisyo ang residente kung kinahanglanon. Ano pa gani ba sa nga balita? Bawari bad news. Bad news kay mayara sang Lapnagon nga brownout sa mga lugar, mga kaaksyon nga nasakupan sa Central Negros Electric Cooperative Conseneco sa maabot nga Sabado, Abril 24. Tandaan ko ninyo ni Sabado mga kaaksyon. Ang mga lugar nga mapektuhan di lang damo-damo, kundi damo-damo, tuman ka damo. May brownout nga ang kalawigon 12 ka oras. Mayara man nga isa lamang ka oras. Mayo na kay kainat temprano pa. Mayara sang pahibalo na. Advisory. Ang Seneco pagi sa NGCP. May isa man kababaye nga ang negosyo luto inasal. Pero naga-sideline baligya shabu sa barangay 27 Bacolod daw dakop gid. Sa akin patagayon nga buy-bust operation. Pero ang isa sang pinakamaayong nga balita mga kaaksyon subong para sa Bacolod nun, listen.
wala na sang iban pa, kundi ang natalana nga paglansar sang Aksyon Radio Bacolod, ARB Mobile Community Pantry. Plakpak be, plakpak be, plakpak be. ARB Mobile Community Pantry o surisubong sa Pilipinas ang ginatawag nga Community Pantry. Ang DYAZ Action Radio Bacolod way mga nagakalipat sa pagbulig sa mga dapat bululigan. Amo ning isa man sa mga tatake sang DYAZ Action Radio Bacolod, isa man sa mga rason kun nga ang DYAZ Action Radio Bacolod among ginkilala bilang number 1 AM radio station. Ano ini mga ka-aksyon ang ARB Mobile Community Pantry? Kuhaon ang kinahanglanon magbulig sang ikasarang. Para ini sa inyo tanan, ang Aksyon Radio Bacolod magalansar sang Mobile Community Pantry sa maabot nga Abril 24, Sabado. Abril 24, Sabado. Suliton ko pa, Sabado, Abril 24. Kay basi boss bla mayara sang mamangkot daw nga basi kon boss na hindi. Sa Sabado pa, mayara kamo time sa pagtipon pa puwersa para sa pagkadto sa saring ARB Mobile Community Pantry. Tandaan kag bantayan nga ang ARB Mobile Community Pantry ang magalibot sa mga mapilian nga lugar sa syudad sa Bacolod. Mobile mo, busulingon, magalibot. Clarex. Yung magsiring mobile bot silingon, hindi lang sa isa ka lugar maga-standby, hindi lang sa isa ka lugar magatutok, o kung magapundo ang pantry, kundi magalagaw, magalibot pa. Magalagaw na, magalibot pa. Para mas masangkad, para mas malapad ang masakupan, mas madamo ang mabuligan, mas madamo ang makayhom, mas madamo ang makaangkon. Lakpak na para sa inyo. Inamo gini ang malipay piyo-piyo gid. May nagasaling nga ang ginapatigayon subong nga mga community pantries ang biblical. Sa question nga, what does the Bible say about feeding the hungry? The Bible says we are to care for the poor, which involves feeding the hungry. God is pictured as feeding the hungry. He has filled the hungry with good things. Ngayon mako magpa-reaction GM. Now, kung aton usuyon mga ka-aksyon ang nasaad sa Isaiah 58 verse 7, ginsiling sang Diyos nga hatagan ninyo sang pagkaon ang mga ginagutom. Paistra ninyo sa inyo balay ang mga wala sang mga wala sang puluyan. Hatagan ninyo sang suluksukon ang mga wala sang panapton. Kag buligan ninyo ang inyo isig kataw. Sa tion nga inyo inihimuon, magaabot sa inyo ang kaluwasan, kag kamo ang akon paayuhon. Ako nga inyo matudtuod nga Dios, magapangapin sa inyo paagi sa akon gahom. Kag kon magdangop kamo sa akon para mangayo sang bulig, kamo akon buligan.
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Ano ang matabo mga kaaksyon? Ang matabo nga pareho man sang sistema nga ginapatuman nga mga community pantries mga kaaksyon sa nakalain-lain nga bahin sa Pilipinas. Kung isipon tan di halos di na masipan. Kada adlaw damo-damo sang nagapatigayon sang community pantry. Ang Aksyon Radyo Bacolod amoning matabo mga kaaksyon ha. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapangabay sa publiko sa ato sa nga mga tagpalamati sa ato sa nga mga sumalagdag sa tanan. Labi na sa mga gakinahalan sa bulig nga magkuha lang sang kinahanglanon kag sa mga luyag magpaambit sa ila sa nga bulig pwede gid nga makahatag paagi sa sining nga istasyon. Sandig sa inyo masarangan. Hindi kinahanglan nga madamo ha. Basta maihatag lang sa kutob masarangan. Bisan jotay lang pero dako na ina nga bulig sa mga dapat bululigan. Ang Aksyon Radyo Bacolod, ang bukas na bukas gid sa pagbaton sa inyo sa nga mga donasyon. Ano ba na ang pwede idonar? Bugas, canned goods, dilatas na sardinas, corned beef, beef loaf, pork and beans, basta dilatas nga mapuslan gid sa aton sa nga mga kaaksyon nga mga pigado. Pwede man nga noodles, pwede man biskwit, kape, gatas, kalamay, kung may kalamay pwede man may asin. Kinahanglan man ang asin ay itlog. Wow! Nag-viral gining itlog ho. Utanon baw kanami gini mga utanon ho. Importante gini mga kaaksyon. Makahatag niya sa bitamina kag kapagsik lawas ang tao. Ang mga utanon. Pwede man ang ginatuwag condiments. Ano ganing ginatuwag condiments? Kung sa mga Tagalog pa, pampalasa eh. Subak, mga sangkap la. Patis, langgaw, pwede man. Pwede. Pwede ka ni ilimnon. Pero hindi makahulubog ha. Ilimnon, medyo soft drinks, mamamon o black. Tinapay, pwede man. Sa mga luyag, mamangkot mga kaaksyon kung ano pagid. Ang luyag nila sinimabalan, pwede ka mo makapag-angot, tawag sa linya sang telepono 434-3861. Aber, i-save nyo da kung may ginagatan ka mga cellphone da. Or may papel ka mo da o ballpen o lapis. 434-3861. 434-3861. Kung wala ka mo telepono, cellphone, pwede ka mo makapag-angot sa cellphone numbers 0947-637-6786. Sulit, uliton, loan. Liwatan ta. 0947-637-6786. Isa po! Para nga mag-gets gid la, makuha gid. Ang kalabanan subong way na ganyan gagamit lipuno mo, cellphone na. Ari. 0947-637-6786. Kung wala sang magamit nga telepono, kag wala sang cellphone. Sa may mga cellphone naman, apang wala gid sang load. Pwede nga makapakig-angot sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang Aksyon Radyo Bacolod bilang official number 1 AM radio station sa 4th quarter service ang Nielsen. Nagasilingid mga kaaksyon nga magbuligay
kag ipakita ang paghiliusa sa piyak sa sining pandemya. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Alas 10:09 in Action Radio Philippines Standard Time. Nano pagid ang talalupang doon nga mga balita, mga ka-aksyon. Kaya manuhon ko gini, kamanti sa nasalintara. Mangin talk of the town in Ibuas nga adlaw, istoryahan gini sa bisan sa kalabanan nga mga lugar nga masamig na tipunan sa mga tao. Ano ang balita? Bao, mga maninigad sa politika, dala ng chismoso ang chismosa. Bato-bato sa langit, di na maakig ha. Kaya nagiman mo. Subong nagatipo na sila sang puwersa. Bangod sa golpiyada nga pagligwat akong pag-ibwal sang balita angot sa posible engkwentrohan ay sang duha ka mga dalagko kag puwersado nga grupo sang politiko sa Bacolod, mga kaaksyon. Ang bungguanay nga Albi Benitez kag Bing Leonardia sa pagka-mayor sa Bacolod sa 2022 nga eleksyon. Ang balita nga laban-laban gid madayon. Wala pa naman sang confirmation pero laban-laban gid nga madayon. Amo gani nga sa subong palang mga kaaksyon. Ang iban nga sadto wala sang opisyohon kundi ang pagpanilag kung sino idayhan. Oy, temprano pa nagtulog iban ho. Temprano pa nagtipon sa inasan nga puwersa ho para saksihan kung ano gid ang senaryo kag matabo buwas nga adlaw. Kung bala si Albi piho na gid nga magsaylo sang rehistrasyon kag magdesisyon nga engkwentrohon si Mayor Bing, may nagahara-hara na. May ara sang daw magkalados mo sang salasala. Wala sang aputan kundi ang iya padulungan. Kay Bing balao kon kay Albi. Kay Leonardia balao kon kay Benitez. Simple lang panugyan sa nga panatuntunan ha. Hinay-hinay lang. Base kamong makabunggo kag mabuklan kag hindi makasakses mo ni Albi buwas nga adlaw. Halin sa balita angot kay Albi, lokso kita sa public advisory. Ugaling hindi ni Mayo nga batian ha. Pamatian bangod advisory angot sa brownout ni. Bebe, sino si inyong luyag sang brownout how? Alsabi TL da, alsa TL. Hands up be? Lagi day. Pero ang nagaluntad nga brownout mga ka-aksyon, nagadapatuman, may mga rason ina. Tiang Seneco pagi sa National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP. Sa mga hapon mayara sila sang anunsyo angot sa brownout. Kung sa mga tinaga pa nga daw maayo pamati anti-power interruption lang Ang adlaw makaaksyon sa nasilin na Sabado, Abril 24, ang siling sang NGCP may natala na nga pag-shutdown. Sa Bacolod sila ay 69 kV transmission line. May kantaran sa Cebu, Negros, Panay. 230 kV backbone project. May proyekto nga amo sini. Ang oras sang brownout, sugod alas 6 sang aga hasta alas 6 sang gabi. Mga isa kadusida nga kaluwigon sa inuras ba? Ang apektado dali maka-aksyon, feeders, Bacolod Mountain View Transmission Lines. Burgos Feeders. Ang mga lugar, mga ka-aksyon, tituman ka na mo. Di tamo hindi maisa-isa di kayo maubos ang ato sa nga oras di. Sa mga luyag, maghimalo kung din in nga lugar, pwede ka mo makausisa o kung makalantaw sila sa FB page. Sa Action Radio Bacolod kung sa mismo Seneco FB page. Ara na, no? Ang mga apektado naman sa alas 6 to alas 7 sa kaoras lang eh. Kang may araman alas 5 to alas 6 ang gabi. Ang affected feeders, Mountain View Silay 69 kV, transmission lines, Mountain View Talisay, Panaugaw, kag Silay feeders. Dari gini kalabanan ho, lapit sa
downtown area diri sa may dalang sa Lacson, os dito sa area sa bahin sang Talisay area. Basta kadamo lang, check nyo. Sa Sabado pa naman may time pa kamo sa pag-check isa-isa sa datos agin presentar sa buong sang SEDECO sa sa FB page or sa FB page sa Action Radio Bacolod. Alright, okay. 10:14 Action Radio Philippine Standard Time sa Balita Nasional. Antes na katuwa ng observation report sa ato sa nga patrol. Sa Balita Nasional, isa lang munuhon ko niya. Naano ba lang signifikante nga palayag ni Presidente Duterte sa televised briefing naging napatigayon niya sa mga gabi. Ano bala? Nagsentro ini sa mga overseas Filipino workers o kon OFWs. Ang siling ni Duterte, hindi pa siya preparado nga pasugtan ang paghalog sa quarantine kag testing protocols sa mga nagainabot nga OFWs nga man kabati ang balya mabutang pa sa kompromiso ang ikaayong lawas sa mga tao diri sa Pilipinas. Kay subong ang Pilipinas sige gihapon lokdo kag sige gihapon palibog sa nagadamo nga kaso sang COVID-19. Ang hambal sang presidente, I cannot compromise. I am not ready for a compromise. Lalo na ngayon, yung ibang siguro, yung rabies dyan, pero ito talagang, as you have said, dapo rito, dapo roon. Then you have the exponential problem now of how to take care of the Philippines. Medyo may rason man ding presidente. Hindi man ibutang di salang-alang ang sitwasyon sa pungsod sa Pilipinas. In short, sa lipot na ka-aksyon, ang inabot sa lingon rin ni Duterte sa mga dalagan sa pandemya, hindi pa siya makapasiguro kag parang gihapon nga nagapatuman sa dapat tumaron. Sige papangita sa anugid bala ang pinakasolusyon agad matunaw ining COVID-19. Pinapatawag sa meeting ang presidente magkakasunod pod sa mga health experts. Agod sabton ang apelasyon ni Labor Secretary Silvestre Bello III na i-test galayon ang mga OFWs kag panabunubuan ang kalawigon sang quarantine days sa hotels kag isolation facilities. Ulat-ulaton talang kay basi sunod nga bulan kung sunod nga semana i-considerar man ni Presidente Rodrigo Duterte. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Alas 10:17 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ibalaon ta na mga kakso sa mga tariyon observation report sa ato sa nga patrol. Ibalaon tabing sitwasyon sa nga sunod sa Bacolod subong sa sining Miyerkules nga kagabihon. Damo-damo pa sang siguro mga naga-overtime nga mga ka-aksyon naton, mga malls naton diri sa Bacolod City. Ang kalabanan ti siguro matamat na. Nga nagapalauli na ang ila sanitag sa mga empleyada. Action! Night Patrol! Field Report! Sa Patrol with Action Eden na sa Action Eden, maayong gabi, please come in. Sa Sabado, may itlog, Action Mar. Sa Sabado, may Correct! itlog. Tandaan gina, ang itlog hindi pagkomprahon, ha? Kabudlay, ay syempre man Action Mar, kabudlay man nga mambal sila bing tiambal nila ang kinahanglan, ang kuwaon. Tikudusi ito sila biya kabilo. Sila balay. Tidusi, kinahanglan, tidusi kuwaon niya eh. Tiwaay, oo, why nagsiling action, why sang nagsiling action Eden, nga pwede mangumpra, kundi sa kwan lang, sa kasarangan, kag sa kakinahanglanon lang sa tao. Isa ka mabitbit, isa ka tray, bot silingon, ang isa ka tray, saklang makaons na. Guro. Pwede guro duwak bilog. Hamalo yan sa tanya to papahaw. Panyagas, tara panyapon. Silik ko gani, basi may negosyo to siya nga balot.
Kalain Ay, hindi man manok to guro. Hindi man to pwede mahimo balot kay basi ang ginahimo, ang itlog ang ginahimo balot, itlog sang bibi naman di ba? Oo. Kasi pwede lang man action mart. Pero gani hambal ko Oh. sa iban bala nga naga-community pantry nila. I-check nyo man. Yes. Kay basi bala, check nyo man kung do ka familiar sa mga itsura, sa mga balik-balik. I-check nyo to ila bala, basta dugay-dugay, may tiyanggi na to sila. Oh, dito lang sila sa Pasig City. Way sila kalakat, way sila kalagaw sa iban na. Ina nakita nyo sa Facebook, social media, na nga kuno are nasasamo ng lugar o kaya. Yung mo na sa mga Wala. matanda. Sige lang basta ang dapat ang mga nagakuha sa community pantry, reminders man sa aton sini mga ka-action nga ano man bala kay tiyang ARB may mobile community pantry action farm. Mobile ah. Oo, mobile niya. Ikaw driver, di ba? Pwede. Good. Amo na si maano lang ko Oh. na pinante lang ko. Sige lang, tawag ko lang sa Sabado kung naray ko diya. Oo, ara ka gid dapat. Oo, kay ang Sige. Kay ang off duty wala mo bantay, abi mo Oy, wala niya ba? Dapat action mark para bonus na lang na wala labot nga may libre sila nga mga pagkaon nga makuha. Makakita pa sila Steven Seagal sa Action Radio Bacolod. Ay nano. Amo ginaya may mga picture pa sa imo bala. Musta makulod? Ang Bacolod ti nagaulan-ulan Action Ay mark. da ulan subong. Nagaulan-ulan. Di mabasa ng libaduhan mo. Ate, okay lang na. Pero tita ni, hasta... pero buwas Action Mart, lang na mag-ulan-ulan. Kaya do, naalingaw ko ni Action Mart sa information nga ang DPWH, gali mananom sa DSV, buwas, Yodi ha. bilang replacement sa 25 to Balacapuno, nga ginpanapas dito sa may airport. Pakta kung ubi palakpak gid. Pakta pilay-lay bulos Action Mart. Dito gangi 00. Pila to? 002500. By 5 mil? 2,500. 2,500 kapuno. Oo. Ti grabe no, ti ma-replace lang naguro. Ti pagbasa ko ganihan ba ko grabe do ano lang ba do classroom activity. Kinakasala ang mga estudyante. Gin pang utod tong mga gipanapas tong mga puno. Para mabayaran ng ilang mga sala, mananom na lang sila sang times. Sa gipangutod nila Action Mar nga mga puno. Pero sige lang kabay pa ang 2,500 ning puno mangin mapag-on ng ilang pangabuhi ang ilang pagtubo. Pero tido madugay-dugay pa na Action Mar bag-ong full grown gid ba lang mo to kadako sangin pang panapas na nila nga puno. Pero anyways going back diri sa syudad sang Bacolod Action Mar nagahingagaw naman pala uli ang tanan bangod sang alas 11 nga curfew nga patuman diri man sa syudad sang Bacolod. Actually damo gani nagapamangkot kag nagahulat-hulat man Action Mar no nga base i-pattern bala sa province ini nga curfew nga alas 8. Uy. Pero gapamangkot lang wala sila Action Mar. Wala man sila nagapangabay kay para ka preparar man sila kuno especially ngatan sini nga mga negosyante bala nga nagalagas man Action Mar sa ila sini nga benta sa ila sini ginansya kay do kabudlay gidaan subog nga tiyempo Action Mar no sino bala yang sige magkaon dira sa gwa nga kalabanan nagremedyo general na bangod sa nagapadayon nga pandemya Action Mar pero damo tagapo na nakita nga mga ka-action naton nga bisan pa paano kung sweldo ni papa or ni mama ano man nagagwa-guwa man Action Mar para makaliwa kag maka band man upod sa pamilya Action Mar pero tigin-encourage gid yapon sa aton sini nga mga otoridad nga likawan nga mo na Action Mar bo pagkambali lang pagkamba ko likawan nagdamo lang bubo sang ulan Action Mar halong gid sa mga nagapinuli especially nga laka na subong ang mga pasahero nga salakyan nga nagabiyahe Action Mar although may ara pa sige hapon sa mga taxi naton nga do naga 24 oras na sa pagbiyahe bangod nga may mga ka-action man ta nga nagatrabaho mga graveyard shift o kun ano dang Action Mar nga trabaho nga exempted iya
sa curfew. Pero ti halong-halong lang yun sa aton mga ka-aksyon, hindi gin magsulay kay kaina sang hapon-hapon, pero ting ti isang init, subong nagulan-ulan naman, kung magbasa ka, maghilanat ka dira, mapraning ka naman, kay maubo ka, masipon ka, pamakoton mo naman ang kaugalingon mo kung may panabor ka pa. Dapat maghalong-halong yun sa tanan nga oras, especially nga bisan summer, Action Mar, no, na makibot na lang kita kung may mga forecast ng aton sige nga Weather Bureau, kung may ara kita sa mga manugsulod o manug-abot, Action Mar, nga mga bagyo man diri sa pungsod Pilipinas. So far, Action Mar, diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, usually, amo ni oras, may mga street cleaners na tayo umpisa man sila sa trabaho, dira sila nag-start Action Mar, nag-trilipon, dira sa Bacolod Public Plaza, dira bala sa may do NGC Action Mar, kita mo na da. Dira na sila nag-trilipon, da kag magulo istorya, putang ilang leader dira abe, antes sila magkadto sa areas of responsibility nila para mapabili naman nga tinlo ang syudad sang Bacolod. Nagalabay-labay man kita sa bahin sang dirabila sa may Action Mar, sa may Halandumon Tower. Usually mag-ulan-ulan, ginapapiling naga-siga-siga dira nga mga suga. Kag amo nang ang lingaw-lingaw man sa aton sa mga ka-aksyon ng pagtulok-tulok tira kag ginagapamangkot. Grabe, no? Pila ni Camille. Namalagyan mo ka-move on ang iban Action Mar, no? Sa budget sang Halandumon Tower. Pero sige lang, kay amo ginaiya, damo man sang mga nalingaw dira Action Mar sa pagtulok-tulok dira. Ikaw nalingaw ka man, di bala? Oo, kung kisa. Kung isa lang. Wala ka pabigagi, lain din ginakadtuan mo mo. Amo na galingambal. Gagay ko na, pero may daw adlaw gagay ko na. Abi ko dito ka sa piyak gagi. Bisan din lang ko gagay, piyak, pwede man to, dra, pwede man. Oo. Importante, hindi mo lang pagpatsyo ng cellphone mo, Te kay lobat mo. Duwagen. Nga lang na nga, i-charge mo na nga lobat. Huwag ka man charger nga dala. Pwede ka ba lang kapangulam? Ay na. Kat para daw peaceful bala ang aton sining kalibutan. Gaulan pagapon? Ginalay ko istorya. Gaulan pagapon, why? Nagaulan gyapon Action Mar. Ang mga importante halong na yun, hindi lobat ang cellphone para kung wala na ikaw sang sakyan, wala ka dira sang payo, wala ka dira sang kalo, masugat ka sang imo mga kilala. Na pre sugat ako di danay kay ulan-ulan, di ko pwede ka sulay. Kay usodaan ang hilanat o bosipon, especially sa amo ning mga panahon. Amo na pamuyong na lang Action Mar. Pero kibot kita ligad tuya sa interview naton kay Sir Liada na may pila mas nagdamo kung Action Mar ang mga violators bala sang health protocols, pati sang curfew diri sa syudad sang Bacolod. Sa piyak na padayo ng ila pagpahanumdom ang pagrekorida ni Action Mar, hindi lang sa bahin sang kapulisan, kundi makita taman ang mga taga-barangay bala Action Mar, mga barangay officials, padayon man ang reminder sina tatlo lang ina kasimple nga pagkabutang face mask, face shield, kag social distancing, pero nga hindi pa Action Mar matuman kaya amo na mabudlay kung may ara sang tamaan kaalam bala ang tawo kisa hindi mo na mahambalan Action Mar kay hindi na magpati sa hambal sang iban kaya ang ila na lang ang ila sini nga patihan hambalan mo may COVID-19 wala negosyo na sang gobyerno amo na kisa Action Mar ang ila sini nga mga rasones ti ila na iya kung palayo lang wala tamang yung pangamuyo ang mga naghambal sina magkaladotlan sang COVID-19 basi dira pa lang sila maghambal pero ti dapat likaw-likaw kita ha kay dito kita pakigina Action Mar sa India grabe in a span of 1 month 3.5 million ang COVID-19 cases nga nagdugang sa ila Action Mar kag makarecord sila sang tag 2,500 deaths in a day Action Mar so hindi ta natani paghulton nga mag-abot pa kita sa amo na nga punto Action Mar dapat
proper precaution gid kag panumdumon ta gid nga prevention is always better than cure. So liwat sa aton siniwa ka aksyon ha, bantayan ang dugang pangabalita sa aton man pagbalik report karon man diri sa Action Night Patrol. Observation report halin sa patrol, Action Ida Raboso. Una sa balitaw na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! This new sponsorship is brought to you by WhiteMed. Okay, diri kita sa pag-acknowledge na sa mga gamaritor sa ato sa ring live stream. Si Kelly Jelly, mayong gabi aksyon na Marlon kag sakay Mr. B-Boy Villasor of CMO, Sectoral. Also sa family ko sa barangay Pandanon, DSB. Stay safe, everyone. 50 stars in 9 weeks. Okay. Ruby Rose, may good evening sa Marlon. Hamali Kelly, Jelly, sakay Vanessa M. Mayo, have a safe trip. Sakay Sir Noel Amar, Sir Alex Armonteza, Sir Bea Jonathan, Sir Michael John Pisison, kag kay AFC President Dennis Richard Tibor Roba from USA. No? Halonggid ang taran. Si Yvonne Buiser, good evening, Sir Marlon, done sharing. Salamat kay Yvonne. Okay, Jen Sir, salamat. Heidi Villarmino. Okay, Don Di Blanca, mayong gabi, amigo. Sir Marlon. Jocelyn Limones Boho, good evening, Sir Marlon. Helen A. Sarita, yes, Lord. Amen, habalya. Si Baldomar Jericho, good evening. Pa-shout out. Salamat kid Baldomar. Helen A. Sarita, good evening, Sir Marlon. Jose Moncal Torilla, good evening. Vanessa M. Mayo, watching while on board sa Las Vegas from Minneapolis. Mato halong ko na. Roland Guarino, good evening. Divino Miliesa Jr., good evening, Sir Marlon, God bless. Alex Amontesa, stay home. Noel Pahilanga, great ko sis Gina Pahilanga. Ara sa Provincial Hospital, praying for her fast recovery. God bless us. Okay. Alex Montesa, Sir Marlon, baliog lang ko. Patamyaw sila ni Ma'am Vanessa M. Mayo, sang Minnesota, Ma'am Kelly Chieli, Ma'am Lida Zamora, Yamagisi, Tokyo, Japan. Madabang salamat. Divino Meliesa Jr., biskan sino pa ang magdalagan sa Bacolod City kay El Cid for Vice Mayor Man Kabigyapon. Corazon Villases Gayo, watching from Minalbagan, Negros Occidental, Great Langco family ko sa Lasalville, Mansilingan. Julio Salido, just monitor sa program Muludi, okay? Vanessa M. Mayo, hi miss, okay? Rain, go away, come again another day. Hamali Alex. Franz Duay, good evening, Sumar, monitor lang kami sa 40C, Burgos Street, Bacolod City. Araman si Nelma Talaban, good evening, Marlon, good evening, Pretty Eden, okay. Bob Esponja, good evening, mga ka-action, present naman kami. Homalumina, good evening, Bob Esponja, keep safe, kita tanan, hambalya. Jen S. Sir. Thanks, okay, salamat kid. Si Eddie Jones, Kalinaw, good evening, Marlon, best regards, enjoy watching from Subic, Zambales. Okay. Si Alex Torre, greetings lang ko, Axomar, from UK to my family in Valladolid, in Parañaque. Okay. Thank you. Ang iban, balikan, taraban, dugay, thank you so much. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site.
Katulad lamang ng pag-maintain ng isang metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ. Sa ato sa nga pagpangalangan last 10:42 Action Radio Philippines Standard Time. Ay parita Manny Moveras ga monitor sa niya matarion. Mailon sa nga pag-monitor da. Sa nga pakahin, ibalaon tara detalis ang report sa ato sa nga mga Action Unit Reporters. Unahon naton ang report halin sa Baysunod sang Cadiz kay Action Roger Gotib. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger sa report bayong gabi, please kabin.
Yes, Aksyon Marlon, sa atong sining mga balita sa pagtutok pa naton sa pinagka mga balita dari Aksyon Marlon sa may syudad sang Cadiz kag norte nga bansang probinsya sang Negros Occidental sa bahin sang pag-monitor naton dari Aksyon Marlon sige apon sang COVID-19 sa may syudad sang Cadiz. Update na nato na para nga matagaan taman update ang aton sinema tag paramati medyo nubo na gid Aksyon Marlon man nga amon diri nga active cases no kasi ang active cases sa karon 59 na lang 59 so sa 59 nga ini 51 diri ang local transmission duha ang LSI tatlo ka mga returning OFW aga tatlo man ka mga frontliners. So masiling naton nga madamo gyapon ya gawa kung masiling kita local transmission pero nakabalo naman ta nga sobra ini sa kagatos nagdigad si mana. Subong nag 59 na lang Aksyon Marlon. So sa gyapon ang minimum health protocol konsundon malikawan ang ining COVID-19 na kagaw Aksyon Marlon. Sa pila naton ka mga balita kag mga police report isaya katindahan sa bahin sang Bagsakan area diri sa may Cadiz City Public Market ang insulod sang Kawati. Nakuha Aksyon Marlon ang binta sa iya sining bintahan pa sa tagreklamo gikilala kay Alalin Pascual 55 anyos sigidada sang Purok Malipayon, Barangay Zone 4, Syudad sang Cadiz sa iya sinipagparikod sa kapulisan ang parikod niya ini Aksyon Marlon mga alas 8 suntak na kayo na sa aga sa diin ang iya sining report sa kapulisan nga gisulod ang ila sining tiyanggi dira sa may bahin sa Bagsakan area kag nakuha ang mga binta mga Sumarlon nga inugpan sinsilyo kung tani sa nasyon morles mga 500 pesos man lang. Pero siling naton nga basi kung sugod na likiti pamigado sugod naman ang mga ransakanay naman pero ginalantawan nga mga pipitsugin malanak Sumarlon kasi man ang ilato nga entry ang force entry nila daw ka apos lang bala sa tuki o kung pag-ukab sa isa ka dingding sa mong store tapos sa likod mo itong ginagyan sa kawatan. Ginaimbestigara naman din sa mga katapos ang kapulisan dari sa may syudad sa Cadiz sa bayan theft and robbery section. Sa syudad naman Aksyon Marlon sa Escalante may gindakop sila kag-arestado ini pagi sa isa ka bypass operation ang isa ka persona gikilala kay Angelo Amante Aporado 24 anyos sigidad sa sitio Orbasa sa Barangay Mabini sa syudad sang Escalante. Isa ini ka kinakabig nga drug personality sa mga persona nga sa delas 4:40 tak na kay nasang aga o kay nasang kinigid lamang nga hapon Abril 21 ginoperate sa kapulisan ini sa bahin sa sitio Old Mabini sa Barangay Mabini sa syudad sang Escalante. Amo na resulta nga nadakpan ini si Angelo Amante. So sa report nga baligya ini siya sang droga kag sa bahin sang Station Drug Enforcement Team sang Escalante City PNP si dalam sa supervise mismo ang mismo na pamuno Lieutenant Colonel Helgen Dispi ang pagpatigayon sa sining bypass operation. So nakuha ang mga 0.08 grams kag may market value nga 2,000 ka pesos kalakip ng 500 pesos nga bypass money nga na-recover Aksyon Marlon sa sining suspitsado ining 0.08 grams katumbas ang apat ka sachet sang ginapatihan nga Cebu nga na-recover sa sining persona. So ini sa karon ang yara man nakahunong sa Escalante City PNP para sa dugang man Aksyon Marlon nga proper disposition kung baga o sa sining
persona. Samtang sa siyudad sa Sagay, gin-file naman ang kaso batok sa isa man ka 22 anyos nga natigayon man nga madakpan sa kapulisan bangod man sila operation sang Cebu kadtong tinalikdan nga sumarlon nga pizza 19. So ang pag-file sang kaso actually kaina lang no sang nag-abot ang results ng crime lab. Alas 2:45 ini isang hapon gin-operate kag ang subject sinamo si RG de los Santos Policar alias RG 22 anyos sa edad kag residente sa Port Commercial sa Barangay Paraiso, Siyudad sang Sagay nga suro sa report na kuhaan man sa 4 ka sachet sang Cebu kalakip na diri ang buy-bus item mga 0.375 grams na bili naman 2,000 kag 500 ka pesos nakuha man ang 5 kag 100 ka pesos nga kwarta nga bilog nga sa ding gigamit as buy-bus money para nga mabaklan ining sospitsado. Karon ditinado sa yapon sa bahin sang Sagay City PNP ni si RJ de los Reyes Action Malon. Ang nga tumalong report, balita kag mga informasyon gikan diri sa bahin sa norte sang probinsya sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Guti ng report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Action! Night Patrol! Field Report! Last 10:50, Action Radio Philippine Standard Time. Thank you so much sa report ni Action Roger Gutib. Mayong gabi lang kay Lucia Bandiola Atiliano. Good PM Action Marlong. Monitor kami diri sa may barangay Tangob. Si Philip Laurenti, good evening, Action Mar. Halin diri sa may barangay Minuyan, Banwa sa Murcia. Si D. Jonah, pa-check attendance lang, Action Mar. Okay na, all right pa. Elsie Hongko, buena fe. Good if Action, Sir Ma'am. Okay. Balikan tara sa diya matarion ang ato sa diya patrol. Detalye sa mga balita dolong ni Action, Eden Abuso. Action! Night Patrol! Field Reports! Action, Eden, sa detalye sang report, please come Action Mark, kapin 340,000 pesos nga valor sa ginasuspetsan Cebu na recover naman sa makatapos sa Philippine Drug Enforcement Agency matok sa isa ka babayi nga nagabiligya sang inasal sa buy-bus operation sa Purok Sila sa Uno, Barangay 27, sa Bacolod, kay inaintisan hapon. Tula sa team leader na si Agent Mambu, ang nagpangin kilala kay Elena Giliero Kiman, 48 anyos ang edad, kag residente sa Proxar Apple 2 sa Muman nga barangay kag syudad. Na-recover siya ang tatlo kadalag kung transparent plastic sachet sa ginasuspetsyon Cebu, kag may ka elongated plastic sachet sa ginasuspetsyon Cebu. Sa karon Action Bar, iniisikip pa na sa Dr. sang PIDEA para naman halina ang ka-action niya. Action! Night Patrol! Field Reports! Nadula si Action Eden. Jadi bayang sulod yaw kailang. Last 10:52, Action Radio Philippine Standard Time. May bad news para sa kwarpo naman sa Philippine National Police o kung na PNP mag-action. Ang kaina may ara sang isa ka pulis. Isa ka pulis na tiruhan sang kaenkwentro nila sa isa kuntani ka drug operation. May duha pa ka mga opodya pinasonho. Ang ilang sa ding operation batok sa drug suspect sa Banwa sang Alamada, probinsya sang Cotabato. Kaya niya lamang inimak-aksyon si Police Patrolman Emmanuel David Valles sang Alamada Municipal Police Office. Amo na sa ang patay sa eksenagin sang insidente ang upodya sa Sergeant James Byron Lagarto kaga Patrolman Mario Rapusas na pilasa naman maka-aksyon sa among operasyon.
Ang hambal ni Major Sunny Leoncito, ang Alameda Town na Police Chief, ang team ni Valles. May kabulig man gani mo, may back-up man ni silang katapos ang militar. Mga army soldiers. Bot kung tani nga mag-service sila sang search warrant para sa illegal drugs. Ang subject dari sa pag-service ang search warrant, si Pilong Salangan, dito sa may barangay Giling, mga lampuwas alas 3 kay inas ang kaagahon eh. Pero ang ining sisilangan, kag iban pa nga mga opodya, nagtingwa kung tani nga malagyo kag palupok pa sang ila sa ning posil, batong sa ning mga law enforcement team. Kaya mo na natabo mga ka-aksyon. Patay ang isa ka polis, pilason ang duha. Ining si subject kasi salangan, kag iba niya mga kapdanan na arestar man, kag subong tiara sa kustodiya sa nga local police para sa kagin pa idalom na sa ginatawag nga tactical interrogation. Wagid guro makapreparar sa maayo bla. Yan tong tatlo ka mamiyambro sa Philippine National Police kon PNP. Laban nga ang isa itong napuruhan gid sa pagtiro sa sining ka-enkwentro nila na subject sa pagserbe kung tani sang search warrant. Alas 10:54 na, Action Radio Philippine Standard Time. CJ Alonsabe, good evening mga ka-aksyon. Amalya, keep safe everyone. Tulatawhay man ang kapugusan nga sunad sa nga Bacolod sa saligid nga mga tarion. Kabay pa nga ini magapadayon. Tob-tob karon sa kagahon, tob-tob was, kag tob-tob sa palaabuton. Paagi sa ding ambahanon, inyo pala tunturan Action at Patrol. Magatakop temporaryo magabalik ini buwas nga adlaw. Sa gihapon alas 9:30, tob-tob alas 11 sang gabi. Salamat kini sa taran-taran sa nga mga nakigbahin. Nagapon sa ato sa nga pagpangalagad sa Miyerkules nga presentation, Abril 21 tuig 2021. Sa ato sa nga mga Action Unit Reporters, News Center naton, Action Ang Defensor, Action Eden Aboso, Action Nixon Tahom, sa Patrol, opod man kay Action Roger Gotib, Northern Negros. Sa technical control, Action Oliver Pason with Action JM Baikin, ato sa nga information technology kon IT expert. Ay iban nga balita ha, nga wala man aton ginapaabot, matabo. Tutok lang was sign on sa palatunturan. Action reports first person with Action Fred Salanga. Ako naman, Action na Marlon Herubaya. Nagabilin sang sweet dreams. Good night, good night. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio.